Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Supply sa kuryente sa Visayas may pagnipis. Senator Amy Marcos nagsilingan sa President Marcos magapirma sa NIR bill sa masunod nga mga inadlaw. Bungod sang 100 pesos nga utang wala mabayaran, lalaki ginbuno patay. Peke nga dentista arestado sa banwasang hinigaran. Kag sa Good Vibes, Victoria City kag Murcia nangin kampiyon sa Best of Festival Dances Competition sa Panaad sa Negros. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, United Negros Alliance ang may napilian na para sa vice gubernatorial post sa 2025 elections pero hindi pa sa karon ang tion sa pagpalayag. Inisuno kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga amuman ang presidente sang UNEGA. Natapos na nila talakay inisuno kay Ferrer kag ila ini iga-announce sa nagakaigo nga tion magluwas na lamang suno sa iya kung may pagkambyo gikan sa iya nga bahin. Ginsiling kahapon ni Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros nga ang coalition nagahulat na lamang sa opisyal nga announcement sang UNEGA kung sino ang ilang nga manginmanok para sa 2025 vice gubernatorial post. Damlag pa ginsiling ni Ferrer nga plano niya magbalik sa 4th District karon nga magatapos naman sang iya nga termino ang iya tiayon nga si Congresswoman Juliet Marie Ferrer. Ginsiling naman ni Ferrer nga bisan pa may coalition hindi madula nga sa kada eleksyon sa lokal nga level mayara sa mga magasumpunganay. Kami internal na kami tapos na. Why pa man, it's not now. Hindi pa amoni nga time. Announce. But It's too early. But we have already made a choice. in mind. Na muna. Final na. Kaya kung gapili mo kung final na. Unless otherwise, may pagbago sa akon. So everything is not final but we have in mind. Sa number 9, 3,000 pesos per LKG nga presyo sa kalamay, igaduso. Ini ang promisa ni Senator Amy Marcos sa Panaad sa Negros opening kahapon. Suno sa Senadora, bangod ang Panaad ang nagkakahulugan sa promisa. Ang iya promisa sa mga Negrense amo ang iya nga igaduso nga maging 3,000 pesos per LKG ang presyo sa kalamay pareho sa presyo sinisang 2022. Patag niya, isa ini ka promisa nga luyag niya matagaan sa katumanan para matagaan sang disente nga presyo ang kalamay nga nagapanguna nga produkto sa isla sang Negros. Sa karon, yara sa 2,700 tubtub 2,800 pesos ang per LKG nga presyo sa kalamay. Gani nagaantos ang mga magagbay nga mga mangunguma, amo man ang mga konsumidor. Ginapanawagan niya sa Sugar Regulatory Administration kung SRA nga buligan pasaka ang presyo sa raw sugar. Karon nga nagahingyo man ang ahensya nga ibalik ang ilang 2 billion pesos nga budget sa idalom sang Sugar Industry Development Act. Sa number 8, 11 anyos nga dalagita nga biktima sang pagpangastigo sang iya nga pamilya yara na karon sa custody sang isa ka shelter. Ginbutang na sa isa ka shelter sang probinsya ang 11 anyos nga bata nga biktima sa pagpangastigo sang iya pamilya sa syudad sang Talisay. Suno kay Junela Madrona, ang head sang Talisay City Social Welfare and Development Office, nakagwa sa ospital ang bata sadtong Abril 10. Apang padayon ng iyang recovery, pangud may pila pa ini nga kinahanglanon sa iya nga pag-ayo o kung may patigayunon pa nga medical intervention. Buligan siya sang CSWDO sa pag-attend niya sa hearing kag pag-witness batok sa mga akusado. Padayon man ang bulig pinansyal sang local government unit sa menor de edad. Dugang pa ni Madrona, sa luyag naman nga magpalabot sang bulig sa bata,
ipadangup lang sa opisina sang CSWDO kay sila na ang bahala nga ipalabot ini sa shelter kung sa diin ang bata sa karon. Sa Semana Santa, sang ma-rescue ang menor de edad matapos nga ginsulod sa Poso Negro sang iya iloy kag mga tiyo matapos nila ini nga ginkastigo. Nagkapanugid man ang bata nga ginsulod man siya sa cage sang ido, amo kun nga may mga kinagtan siya sang ido sa iya nga tiil. Ginkasuhan ng iloy duha ka tiyo kag live-in partner sang isa sa ila sang child abuse. Sa number 7, nagpatigayon sa entrapment operation ng National Bureau of Investigation sa isa ka 30 anyos nga babae bangod sang illegal practice of dentistry sa Banwa sang Hinigaran. Suro sa kay NBI Bacolod Chief Attorney Renwa Baldovino na file na ang kaso via inquest batok sa kay Ana Marie Sanipa. Ginsiling ni Baldovino nga nagatanyag sang dental services ini sa iya nga dental clinic nga napahamtang sa iya nga balay sa Barangay Tagda. May isa nga nagtindog bilang poster patient sa operation yung patigayon Lunes sang hapon. Naggikan ang reklamo gikan sa Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter suno sa NBI. Suno kay Baldovino, gina-operate ni Sanipa ang Happy Smile Dental Clinic nga wala sa Professional Regulation Commission Certificate of Registration nga pagsupak sa Republic Act 9484 o kun the Philippine Dental Act. Matagal na siya nag-ooperate, sir? According to the suspect, yung nahuli namin, mga less than 1 year daw. Less than a year. May complainant bali, sir? Yung Philippine Dental Association ang nagbigay ng info sa amin. Sa number 6, isa patay, duha pilason sa pagbungguan na isang duha ka motorsiklo sa Banwa sang Manapla. Patay ng isa ka electrician nga nagaangka sa motorsiklo sa mabungguan sang isa pagid ka motor sa crossing Busay, Barangay Punta Mesa, Manapla, Lunes ang hapon. Ginkilala ang nga si Pio Layos Jr., 59 anyos siya, ang nagaangka sa kay Glenn Bagulcol. Halin sila sa Manapla kag padulong sa Victoria City. Nagasunod sa ila ang isa pagid ka motor nga ginamaneho naman ni Jesmar Napaw sang Cadiz City. Halin man ini sa Cadiz City kag padulong sa Victoria City. Samtang nagasundanay hinali nga nagliko si Bagulcol, rason nga nabungguan ini ni Napaw nga nagresulta sa pagtabog ni Layos. Pareho nga nakaangkon sa mga pila sa lawas si Layos kag Bagulcol kag gindala ang mga ini sa Dr. Ramon Gustilo Hospital. Gindeklarar nga dead on arrival si Layos. Si Bagulcol ang detained karon sa Manapla PNP. Sa number 5, bangod sang 100 pesos nga utang nga wala pabayaran, isa ka lalaki ginbuno patay. Patay ang 29 anyos nga si Albert Manigsasa sa babunan sa hita sa Barangay Quintinremo sa Moises Padilla, Lunes sang hapon. Suspect sa krimen ng 52 anyos nga si Epifanio Solano nga nanukot sang 100 pesos nga iyagid pa utang sa biktima. Nagwa sa pagpangusisa sa Moises Padilla PNP nga wala labot nagpamalibad magbayad ang biktima, kinaligar nga iya paginsipa ang suspect. Bangod sini, naking si Solano, kagulpi niya lang nga ginbuno sa wala nga hita ang biktima. Gidala sa ospital ang biktima pero gideklarar nga dead on arrival. Pasikaan sa kaso ng homicide ang nadakpan nga suspect. Sa number 4, anay konsehal patay matapos nga ginlabo-labo sang tapasero sa Mabinay, Negros Oriental. Dugoon nga nagaligid sa higad sang dala ng anay konsehal nga si Angelito Rosalem tuga sa mga naangkon nga mga pilas. Bangod sang pagpanglabo kaina sang aga. Gindala sa ospital ang biktima apang wala na matabangan kag napatay. Sa pagpangusisa sa Mabinay PNP, isa sa mga tapasero sang anay konsehal ang nag-atake kag labo-labo sa iya gamit ang ispading. Ang sospek ang tigay nga nadakpan sang kapulisan. Ginapadalman pa kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima.
Sa number 3, nagsaka sa 173 million pesos ang kahalitan sa pananom tugas ang drought kag dry spell. As of April 12, sa report ng Office of the Provincial Agriculturist kay Governor Eugenio Jose Lacson, 168.8 million pesos ang balor sa kahalitan sa palay, kag 4.7 million pesos naman ang kahalitan sa maisan. 23 na ka mga banwa ang syudad gikan sa 1st to 6th District ang nag-report sa kahalitan sa palay, pero ang kadam-an diri ang yara sa Southern Negros. Ang banwa sa Kawayan ang may pinakadako nga gid-report nga kahalitan, 67.9 million pesos, kag nagasunod naman ang Kabangkalan City nga may 41.9 million pesos. 5 naman ka mga banwa ang syudad ang nag-report sa kahalitan sa maisan. Sa Kabilugan, may 4,431 ka mga mangunguma ang nag-report nga apektado sang tuman nga kainit nga panahon tugas ang El Nino phenomenon. Sa number 2, Senator Amy Marcos ang nagsiling nga pirmahan ni Presidente Marcos sa masunod nga inadlaw ang Negros Island Region Bill para mangin-isa ka layi. Ginsiling sang senadora nga sa pagkahibalo niya nga sa masunod nga mga inadlaw pirmahan na sang iya utod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Negros Island Region Bill kag mangin-isa na kalayi. Ginpalabot man sa senadora nga may nagapamalabag sa NIR sa Negros Oriental sa pagpanguna sang Diocese ng Dumaguete. Sunod sa iya, madugay na ang ini nga pagpamatok. Sang una pa lang nga ginaduso, may mga nagapamalabag na tubtub nga natigayon ini sadto. Sang nagligad lang nga semana, sa nagpadulong sa Bacolod si Presidente Marcos, kag siya man mismo nagsiling nga iya nga pirmahan ang NIR bill. Sa idalom sini ang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor ang ibutang sa isa ka rehiyon nga amo ang Negros Island Region. Sa subong ang Negros Occidental ang kabahin sang Region 6, ang Oriental kag Siquijor naman kabahin sang Region 7. The objections of Dumaguete and Negros Oriental are long-standing. Matagal na yan eh. They've asserted time and again that both their economy as well as their, let's call it culture, their social fabric is more affiliated with that of the Cebu side and the other sides rather than Bacolod. And yet, I think those qualms and those doubts and those assertions have really been laid to rest, and I believe that this will proceed as planned. These issues have been long debated, even during the period previous to the late Governor Degamo. Matagal na yung mga diskusyon na yan, and I think many of these concerns have been put to rest. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Napaidalom sa yellow alert ang Visayas Grid karon nga Abril 16 inibase sa advisory gikan sa National Grid Corporation of the Philippines. Ini kasunod sang forced power outage o kunang pag-shutdown sang 12 ka mga power plants sa Visayas. Patag ni Michelle Vicera, ang spokesperson sang NGCP. Sa masami, naka-schedule ang shutdown sa mga power plants kaangay sa tion nga magpatuman sang regular nga maintenance. Pero ang power outage karon wala ginapaabot o kung naka-schedule. May 5 pagid kaiban nga mga power plant kayara sa derated capacity o kung hindi tigayon makadeliver sang full capacity sini. Sa advisory, 2:00 sang hapon, tubtub 4:00 sang hapon, kag 6:00 sang gabi, tubtub 7:00 sang gabi ang yellow alert. 2,742 megawatts ang available nga capacity. Ang peak demand yara sa 2,440 megawatts. Gina-issue ang yellow alert kung ang operating margin kulang para sa contingency requirements sa transmission grid. Pero sunod sa kay Vicera, wala pa man sa advisory subong bahin sa pagpatuman sa rotating power interruption as of press time. Hindi man tigayon nga makakuha sang power supply gikan sa Luzon sunod sa kay Vicera, bangod yara ini sa red alert status o kun may kakulang man sa supply kasunod man sang forced outage sa pila ka mga planta. Naka-advisory lang kita, yellow alert, pero naka-yellow alert status ka, pero wala pa man the advisory sa rotating power interruption. Sa Good Vibes,
Back-to-back champion ang Victoria City sa Best of Festival Dances sa Panaan Festival sa City category. Ang Murcia naman ang nag-champion sa Municipal category. May report si Romeo Subaldo. Maduagon kang napuno sa sorpresa nga festival dance sang sidlak kadalagan sa Victoria City ang nagbutang sa ila sa kampyonato sa City category para sa Best of Festival Dances competition sa Panaad sa Negros sa pagbukas sa kapistahan sa kahapon. Duhalos kada pila ka segundos, nagakambyo ang backdrop sang ilang entry. Naghinugyaw ang audience sa nagkambyo ang backdrop sa Angry Christ na mural painting, isa ka popular nga imahe sa chapel sa Victoria's Milling Company. First runner-up ang Pinta Flores Festival sa San Carlos City. Second runner-up ang Kansilay sa Silay City. Third runner-up naman ang Udyakan sa Kabangkalan City. Kag fourth runner-up ang Siligayan sa Sagay City. Ini naman ang tinabuay sang Banwa sa Murcia. Pinaagi sa ilaga festival dance, ilagin istorya ang maragtas ang banwa, kag ang kultura sa pagtabuay sa Murcia, pati ang istorya sa mga pamilya nga liwat nga nagtabuay. First runner-up ang Kalikalihan sang Don Salvador Benedicto. Second runner-up naman ang Kisikisi sang Ilog. Third runner-up ang Lubay-Lubay sang Kawayan. Kag fourth runner-up ang Lilas Pandan sang Banwa sang Calatrava. Gabisita si Senator Amy Marcos nga nagdugang naman sang tag 100,000 pesos sa premyo sang mga nanging kampiyon. Kaina, may mention si Senator Amy na madugang siya 100,000 pesos para sa top winners ng festival competition, festival dance competition. Senator Amy, I just learned that there are two divisions, the city division and the municipal division. So I will just split, or do you want 100-100? Okay, 100-100. Panaad sa Negros, now in its 28th year of celebration, remains to be the embodiment of unity among Negrenses and our 32 local government units. 23 tanan ka mga banwa ang syudad ang nagpasakop sa festival dance competition sa grand opening sa Panaad sa Negros na nagapadayon tubtob sa Domingo nga adlaw. Barb, sa isa ka sitting down, makita mo tanan ang mga nagkanilain ng mga festivities sa bilog nga Negros Occidental. So, congratulations Ming sa mga Yes. nagdaog. Puno ang imo mata sa imo nga paglantaw. Nagpuno-puno gid Barb ang Panaad actually. Kadamo sa nagakanto first day pala. Kagabi itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importanteng may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.